Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Pasha de Cartier Parfum for Men. Iya ni siya ni Cartier. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Kag parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali simple kag manami nga timpla sing sandalwood. Na, no? Angay ni siya sa tugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? Sandalwood, liquor, balsam fir, benzoin, ambrosinide, tongkabin, labdanum, kag Indonesian patchouli leaf. Isa lang kalinya sang mga nota. Kag masimutan mo gid ang sandalwood nga gantimplahan sang likor para do ilimnon siya. Kag may ara siya sang balsam fir kag Indonesian patchouli leaf para dugangang pagkakahoy kag pagkaduta nga hamot. Na, no? Te, kabay pa nga manamian kamo sini nga pahamot, masuksok nyo ni sa mga okasyon nga kagto kamo sa mall o kung sa sinihan, pwede gid ni siya. No? Kabay pa manamian kamo sini pahamot, kag kung iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye.